Nagalaum ang Iloilo Provincial Government nga mapaayo pagid sa mga tribo nga mapasakup sa Kasadyahan sa Kabanwahanan 2025 ang ilang mga performance. Suno kay Iloilo Governor Arthur Davisser Jr., nagalaum ini nga mag-level up ang mga performance nga ipakita kag ipasundayag sa mga tribo bangod nga nakahibalo na ang mga ini kung paano magdaog. Dugang pa sang gobernador luyag sang probinsya nga ma-showcase kung ano ang mapabugal sa nagkalain-lain nga mga kabanwahanan. Gani nga may ginpirmahan ini nga executive order agod nga paayong turismo sa barangay tubtob sa municipal nga level. Again, we expect it to level up because our municipalities already know how to win. No? Pero again, we want to really to showcase. Kaya yung Kasadyahan Festival, in our executive order, this is the cultural stage of the province. I don't know kung you can show that ang turista sa barangay natin. You know that the Kasadyahan is barangay-based now. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.